Sa Good Vibes, isa ka 23 anyos nga amay ang nagapanglakaton halin sa Barangay Takuling sa Bacolod padulong sa downtown area para mapaubos ang isa ka gatos nga putulanson. Ini ang iya nga pamaagi aguto mabuhi niya ang iya nga pamilya. May report si Romeo Sobaldo. Siya si Jico Hilaga, 23 anyos. Adlaw-adlaw, amusin niya ang ruta niya. Ginalakat niya halin sa Barangay Takuling, pagkadto sa downtown sa Bacolod, para mapaubos ang isa ka gatos nga putulanson nga iya ginalibod. Sila mismo sa iyang misis ang nagahimo sini. Nakuha niyang recipe sa iyang tiya nga nagapanghimo man sa lanson gamit ang kamuti kahoy, kag may toppings nga mascovado, cheese kag margarine. Ano yung recipe? Ang dugay mo na sa tiyak. So, nga tiyak mo ko, Brahman? Oo, dugay mo tiyak mo mo ni. Ginabligay mo sa una downtown. Aga, baligyan mo sa downtown. Ginabligay mo sa una downtown. Tiyak mo na na-testingaan na ba na nabalaan mo nga brahon? Eh, negosyo daw kay pwede lang yung malibot. Bisa na sa mag-apon niya nga may mabakal yun. Santo Anay, construction worker siya, pero makapoy kuno kag may duha pa siya ka mga magagbay nga kabataan. Gani gin-testingan niya man nga magnegosyo. Sa sulod sang duha ka semana, okay man kuno ang baligyanay. Makapaubos man siya sang 100 ka lanson sa kada adlaw. Amo na nagaling, nagapanglakaton lang siya para makahapit-hapit siya sa mga suki niya, kag malabyan siya sa mga customer niya man nga mga driver. Ilaw ka galibod? Ano daw? Halita kuling hasta downtown? Oo. Napaubos mo na eh? Oo, mapobot. Pila ka bilog na, Brahmo? 100. Siya sa kadlaw? Oo. So, din dumping naman bakal yung mga lugar? Nang bisan din lang boss, nang depende man. Oo. Depende kay kita mga driver na bakal man. Ang mga driver man? Oo. May mga adlaw nga alas 3 pa lang, makapauli na siya. Kung medyo pigaw ang bakanay, nagakahaponan siya. Wala gid siya nagapauli kung hindi mapaubos ang iya baligya para sulit man ang iya nga pagpanglakaton. Ulan kag init man ang iya nga ginasulay. Para kay Jico, kinahanglan maghimakas. Kinahanglan maningwa, ilabi na nga nagasugod pa lang siya sa iya kaugalingon nga pamilya.